Silver medalist sa Asian Youth Paragames na si Enderes Jr. nakabaton sa pagkilala halin sa Iloilo City Government. Gindayaw ni Mayor Jerry Treñas ang abilidad sang Ilonggo athlete nga si Enderes Jr. Sa edad nga 18, naging silver medalist si Daniel sa Asian Youth Paragames na ginhiwat sa Manama, Bahrain sang December 2021 sa kategoryang Under 20 1,500 meter T20. Si Daniel ang residente sang Barangay Rizal, Ibarra City proper kag apisar sa pagpanghangkat sa iya. Siya ang nagpanikasugid para mapakita ang abilidad sa international sports arena. Halad sini ang kadalagan sa iya pamilya nga bug-os gid ang suporta sa iya handom. Umpisa sang siya nagpasakop sa wivraa kag palarong pambansa. Damo gid nga training magyan mo ka para makakadto ka sa ibang nga lugar. Sa akon nga mga pamilya, lipay sila nga nag-ampang ko sa ibang nga lugar, mga daog ko, silver. Kadungan sang iya pagbisita sa Iloilo City Hall nakabaton si Daniel sang Certificate of Recognition gikan kay Mayor Jerry Treñas pangud sang iya kadalagan. Magluwas diri, may cash incentive man ang alkalde para sa iya. Pangud sang nalabot nga kadalagan, may mensahe si Daniel para sa mga pamatan-on nga nagahandom magpasakop sa athletics. Tani, ma-training ka mo, sunod nila sa kon nga makakampang na sila sa ibang lugar. Kag practice lang gid, normal na yang kapoy. Doon sila nang tiwala sa sarili nila. Si Daniel ang simbolo sang mga Ilonggo nga padayon ang paghimakas para malabot ang handom anuman ang kabudlay sang sitwasyon. Michael Sarate para sa Level Up Patrol. Ilonggo beauty kag former Miss Iloilo Dinagyang si Vanessa Caro balik Iloilo kag nagapanghanda para sa national pageant. Balik Iloilo ang beauty queen kag former Miss Iloilo Dinagyang si Vanessa Caro. Kadungan sini amo ang iya pagbisita kay Mayor Jerry Treñas para ipahibalo ang iya plano nga magpasakop sa national pageant, partikular ang Miss Universe Philippines. Apisar ginkoronahan sang 2016 bilang Miss Iloilo Dinagyang, magintiglawas sang Iloilo Province si Caro. Right now, it's about physically preparing myself, mentally preparing, and emotionally, because at the end of the day, I'm here to represent the province and the Ilonggos, and I would love not only to be a proud Ilonggo myself, but show how Iloilo is such a beautiful place with so much things to offer. Si Vanessa ang 24 anyos, may master's degree gikan sa New York. Nagatudlo man ini sang Polynesian dance, kagang kita amo ang iya ginapondo sa nagkalain-lain nga advokasya. Sentro sang iya advokasya amo ang kababaihan kag paano sila mahatagan sang mas madamo nga oportunidad. My advocacy is focused on women, especially removing the stigmas that surround women and that hinder them from reaching their full potential. Economic empowerment is something that we need to narrow down on, especially for our women here in Iloilo, because the more sustainability that they can provide in their lives, the more quality of life they can have, and the more development that they can pursue for their further achievements. Sa kataason nga 5'9", ini ang labing una nga kahigayunan nga magapasakop si Caro sa national pageant. Handom sini nga ipakilala ang Iloilo sa national nga level. I'd like to thank everyone so much for the wonderful support that you have given to me from Miss Iloilo Dinagyang 2016 up until this very day. It's been 6 years, and I have to say that this support is overwhelming. I wish nothing but to bring Iloilo to the forefront of the nation, and I hope everyone can come on this journey with me. Suportado sang Iloilo City Government ang mga plano, ilabi na ang pagpasakop ni Caro sa Miss Universe Philippines. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.